Ginbawian gid sang kabuhi sa ospital isa ka principal nga natiruhan sa isa ka estudyante nga suspect sa isa ka eskwelahan sa Southern Thailand. Natabong insidente sang Miyerkules kung saan magluwas sa principal nga si Sasipat Sinsamosorn. Natiruhan man ang isa pa ka babae nga estudyante. May isa man ka estudyante nga parayon pa nga ginabulong sa ospital marapos nga naglumpat ini sa building. Samtang nga padayon ang pagpang-hostage sang 18 anyos nga suspect sa sulod sang duwa ka oras nga standoff na trap man ang mga estudyante kag mga manunudlo sa Patong Pratan Keriwat School Building. Hindi pa klaro kung ano ang motibo sa pagpang-atake apang may nagagwa sa local reports nga may daan nga hiligutan ng estudyante sa isa ka manunudlo sa mga bulutuan. May nagagwa man nga impormasyon nga may history sang drug abuse kag mental health issues ang suspect. Nang gamo ini sa area kag sang nagabot ang pulis, ginaagaw sini ang pusil kag gindala sa sulod sang eskwelahan. Nabaluan nga isang Thailand sa may pinakamataas nga rate sang gun ownership kag gun-related deaths sa asa apang Malaka ang nagakatabo nga mass shooting.